Nasawayan sa impeachment court ng isa sa mga defense lawyers matapos ginpadayaw sini kadungan sa cross-examination sa witness ang rating ni Vice President Sara Duterte. Natabo ini samtang ginapisa-pisa sang pamangkot ni Attorney Mark Binluan si National Bureau of Investigation o NBI, Bangsamoro Regional Director Attorney Jeremy Lotok nga isa man ka-abogado. Ginmensionan ni Binluan ang background ni Duterte sa abogasa sang gina-question sini si Lotok nga kung seryoso si Duterte sa iya plano batok sa president, isa publiko bala sini ang among nga plano. Sunod nga ginpamangkot ni Binluan kung nakahibalo bala si Lotok nga abogado si Duterte nga nakapasar sa bar examination sa iya una nga pagkuha sang pasinawan. Pahayag pa sini nakakuha ang Vice President sang 80% nga marka nga mataas sa grado sang karamaan nga mga abogado nga yara dito sa sulod sang impeachment court. Gilayon nga nag-object si Prosecution Counsel Attorney Amado Virgil Ligutan. Diri na kag nagsalot si Presiding Officer Francis Chises Cordero nga isa man kaabogado. Ginpahayag sini nga dapat likawan ang mga pahayag bangod wala man gani nakahibalo si Binluan kung pila ang rating sang iban nga abogado nga yara sa impeachment court. Nagpasalig naman si Binluan nga tumano nila ang direktiba sang impeachment court. Yes. Are you aware that the Vice President is a lawyer? Yes, sir, of course. That he has, of course, a law degree and passed the bar exams? Yes, sir. With the first attempt and with the rating of 80%, are you aware of this? I heard it in the news, sir. Oh, she has a higher grade than most of the lawyers here. But are you aware that she also worked as a court Objection, relevance, attorney? Your Honor. Relevance. Objection, Counsel, for the relevance. respondent, kindly avoid those Yes. We will comply, Your disparaging Honor. statements, given that there are a lot of lawyers here and you don't know what their grades are. Ang kabahin sa natabo sa impeachment trial kahapon.